ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pagtuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kabombo,
Mahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease.
mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iya din naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainididit pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, petsa 28, katapusan nga adlaw sa bulan sa Pebrero 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines. Mga tagdaog sa Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 20 promo, tuman ang kalipay sa pagbaton sa ilang premyo kainas ang aga. Bacolod City Vice Mayoral Sid Familiaran aminado nga maayo sa business sector ang pagpaidalom sa syudad sa Alert Level 1. Samtang mga manunudlo sa syudad sa Bacolod nakahanda na sa pagbalik sang face-to-face classes bangod sa pagdubo sang alert level. Parish Pastoral Council for on Responsible Voting nagalaw nga magatambong na ang tanan mga kandidato sa presidential debate. Grupo naman sa mga mangunguma nagalaom nga padasigon sang gobyerno ang pag-release ng fuel subsidy sa farmers kag fisher folks. Gobyerno sang Canada nakahanda na sang contingency plan para sa mga refugees nagikan sa Ukraine. Amo ito mga kabombong aton sining mga headlines. Kag karon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapauna nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa detalye na sa ato nagapauna nga balita tuman ang kalipay sa mga tagdaog sa Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 20 promo sa Bombo Radyo ka Star FM matapos mabato ng ilang premyo kainas ang aga. Tuman ang pagpasalamat sa first prize winner bangod may gamito na ini sa pag-eskwela bangod sa nadagaan nga 15,000 pesos nga cash. Sunod sa kay Shady Ann Sayon sa puro Kagaykay Barangay 2 Bacolod City nagamit sa proof of purchase nga R. Florete Pawn Shop and Jewelry Store nga siya mismo ang nakabati nga nalawagan ini bilang tagdaog sang first prize winner. Ihatag man ini sa iya lola ang nadagaan nga kwarta kag gamito na iban sa iya sining pag-eskwela. Ang mga winners lunsay nagpasalamat sa Bombo Radyo kag sa mga sponsors sa 1-2 Panalo Part 20 promo. Nagapangagdaman ang mga ini sa iban nga tagpalamati nga magpasakop man sa tion nga may promo nga ginapaligay ng Bombo Radyo agod sila ang makadaog man sang cash prizes kasubong nila. Samtang nagpasalamat naman si Rona B. Villavert sang 22T Cordova Avenue, Barangay 18, Bacolod City, nga may proof of purchase nga Silver Swan, nga ginpahibalo siya ni punong Barangay Madeline Diaz, nga siya nagdaog sa Grand Draw sa 1-2 Panalo. Sunod sa kay Villavert, wala siya nakabati sang siya ang ginlawag, bangod nga nagabanta ini siya order nga mag-abot nga gamiton sa ila sini nga inasalan. Gani, ginpahibalo lamang siya ni punong Barangay Diaz. Hindi pa ini kuntani nga magpati nga ang iya sini nga nadagaan ang 10,000 pesos nga cash. Gimpayag man sini nga dako nga nabulig ang 10,000 ka pesos nga nabaton sini para sa ila pang adlaw-adlaw kag sa ila sini nga inasalan. Samtang nagapanghugas naman sang pinggan si Sufimar Lapuos sang Purok Santo Domingo, Barangay Handumanan, Bacolod City, matapos nga ini ang nalawagan bilang third prize winner sa Grand Draw sang 1-2 Panalo Promo Part 20 sang December 25, 2021. Kaya ini ang nagamit siya o konsabayan sang proof of purchase nga Rexona. Sunod kay Lapuos sang nabatian sini nga nagdaog siya kag nagtumbo-tumbo ini sa kalipay. Sunod diri dako na ang mabulig sa nabaton sini nga 5,000 pesos sa cash
para sa kinahanglanon sa ilabalay kag sa ilang mga kabataan. Gipayag man sini nga ang sobra sa kwarta nga iya nadagaan ay bakal sa mga produkto nga mahimo gamiton proof of purchase para sa palabuton nga promo sang Bombo Radyo. Ginakabig sang chairman sang Local Interagency Task Force o LITF sa syudad sa Bacolod nga maayo nga balita ang pagpaidalom sa syudad sa Alert Level 1 hubalin sa buwas nga adlaw, Martes, Marso 1, 2022. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran, maayo ini nga balita ilabi na gid sa business sector ang ipagpaidalom sa Alert Level 1 o kon New Normal. Suno diri ang mga business establishment ang makaakomodar sang 100%. Ginapayag man sini nga wala pa man ini sang idea kag pagabatakon na ang liquor ban. Suno kay Familiaran ang curfew naman na nakadepende pa bangod ang tagsa ka local government units o LGU sa may kaugalingon nga ordinansa angot sa curfew apisar sa level status ang syudad. Nagpanugyan ang BC Alcalde nga ipabili ng pagsunod sang minimum health protocols kaangay sa pagsuksok sang face mask kag pagmintinar sang social distancing kag hindi dapat nga magkumpiyansa bangod dara sa gihapon sa palibot ang COVID-19. Samtang dugang nga balita nakahanda naman ang mga manunudlo sa syudad sa Bacolod sa pagbalik sa limited face-to-face classes kadungan sa pagpaidalom sa syudad sa Alert Level 1 sumugod buwas nga adlaw Martes, Marso 1. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Richard Hilangre, ang presidente sa Bacolod City Public Schools Teachers Federation, ginakabig sini nga good as normal na ang sitwasyon kaga magabalik na ang klase nga face-to-face. Sunod sa kay Hilangre, ginahulat na lamang nila ang expanded face-to-face program nga ipatuman na. Nagalaon naman ini nga magtayuyon na sa pagnubo ang kasos ng COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Kag sunod diri, 95% pasaka na sang mga manunudlo ang nabakunahan batok sa COVID-19. Ang mga eskwelahan ang nag-comply na lamang sa mga requirements para sa face-to-face. Gimpayag man sini nga may mga bagay lamang nga tagon bangod nga nakabutang sa guidelines nga kung magbalik na ang full expanded face-to-face kung sa din requirement ang antigen testing mangin mabugat ini para sa eskwelahan. Sunod diri maayo man ini nga balita bangod makilala na sa mga manunudlo ang ilang mga estudyante kag makapaway na sila sa pagprint sa mga modules. Nagalaw man ini nga magpadayon ang pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan agud nga makabalik na sa normal ang sitwasyon sa kalibutan. Ginpahayag sang director sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV Bacolod nga dapat ang mga kandidato ilabi na sa pagka-presidente ang dapat niya magtambong sa mga organized debates sagod niya mahibaluan ang ilang mga plano kag makilala ang mga inisang mga butante. Suno kay Father Chris Gonzales, nagapasalamat siya nga madamo sa mga debate nga ginapatigayon sa mga kandidato sang presidential kag vice presidential bangod dako ang mabulig sini sa mga butante. Suno kay Gonzales, dapat niya magtambong sa debate agod niya mapahayag man sining ang kun ano ang aktibidad sini kag kun sa diin ini sagad bangod tuman kadamo ang responsibilidad sang isa ka presidente. Ginpahayag man ni Gonzales nga gina-deprive ang mga pumuluyo sang kahigayunan nga makilala ang kandidato sa tion nga wala ini nagatambong sa mga debate. Suno pa diri, dapat mangin maayo nga ehemplo ang presidente sa mga pumuluyo bangod ini ang ginasunod ilabi na sa mga pamatanon. Nakahibalo man si Gonzales nga hindi talaksan ang debate apang isa ini kapalaagyan nga makilala ang isa ka kandidato. Nagpanugyan man ini sa mga butante nga halungan ang boto kag kilalahon kasubong man pilion ang nakita nga maayo sa pagpalakat sang pungsod. Samtang kabugusan nga balor sang shabu nga nakonfiskar sang Bacolod City Drug Enforcement Unit sa bulan sa Enero kag Pebrero nagdangat sa 2 ka milyon ka pesos. Detalye sini yari sa report ni Bombo Gracelyn Lubaton.
Nakarecover ang Bacolod City Drug Enforcement Unit sa masobra 2 million pesos nga valor sa suspected shabu humalin Enero, tubtub Pebrero, subo nga tuig 2022. Suno kay Police Lieutenant Joven Mugato, pinuno sa Bacolod City Drug Enforcement Unit, kalabanan sa mga nagkaladakpan ng anay mga drug surrenderies. Sa ilaging patigayang operasyon, ang Barangay Villamonte kag Barangay Banago Syudad sa Bacolod ang may pinakmadamong nga nakumpiskar sa ilegal nga droga. Sa pag-interrogate sang CDEU sa mga suspects, nagagikan ang supply sang droga sa gwa na sang syudad. Nakalipatan ng mga pumuluyo nga wala unta bisan pa apisar nga bisan delikado man sa ila no kan pero ginapasalamaton ang pumuluyo nga wala maghatag sa aton information. Si Police Lieutenant Joven Mugato, head sang Bacolod City Drug Enforcement Unit. Ini si Bombo Grace na bato nag-report para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Samtang bukas ang grupo sang bantay bigas sa support subsidy nga ihatag sa Department of Agriculture sa mga mangunguma. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Cathy Estavillo, bantay bigas spokesperson, madugay na ang ginapanawagan ng mga mangunguma sang 15,000 pesos nga support subsidy kag 10,000 pesos nga ayuda nagikan sa gobyerno ilabi na sa pananom sang sa panahon sang pandemya. Suno kay Estavillo, dapat matuuron tuuron sang Department of Agriculture ang paghatag sang subsidy sa mga mangunguma. Sunod diri una naman niya nagpangako ang ahensya sang ayuda nga 5,000 pesos sa tagsa ka mga mangunguma apang madamo sila sang naistorya nga wala nakabaton sang nasambit nga ayuda. Sunod kay Estavillo, dapat ihatag direkta sa mga mangunguma ang ayuda kag hindi na pag-ipaagi sa kooperatiba o kun sa bangko. Bangod hindi tanan sa mga ini ang may nagakaigo nga ID agud makakuha sang ayuda. Ginpahayag man sini nga dapat ang katapos sang Department of Agriculture ang magpadulong sa mga kabaranggayan agud masiguro nga mabaton sang benepisyaryo ang ayuda. Ang ayuda ang makabulig bangod ang presyo sang humay ang tuman kanubo kung sa diin nagadangat lamang ini sa 12 pesos tubtub 17 pesos ang kada kilo. Wala man nakabulig ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o kon RCEF. Apisar nagdamo ang tax nga nakakolekta sang gobyerno bangod sa importasyon sang bugas. Bangod na naganubo man ang presyo sang local produce nga mga humay. Bangod nagdamo ang supply sang bugas. Nagpanawagan man si Estavillo sa National Food Authority o kon NFA nga magbakal na subo nga tion sang humay sa mga mangunguma. Samtang nagapanawagan naman ang grupo nga bantay bigas sa gobyerno nga dapat kakasuna ang excise tax nga mabuhinan man ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo magluwas sa ginamo sa Ukraine isa man sa nagaproduce ng fuel kag petroleum gas. Sunod sa kay Cathy Estavillo, ang bantay bigas spokesperson, dapat nga kakasuna excise tax bangod isa man ini sa nagapamahal sa gatong. Sunod diri nagmahal naman ang halos tanan nga mga balaklon bangod nga nagsaka ang presyo sang gasolina. Nagadagat naman sa napulo ka pesos ang mabuhin sa presyo sa kada litro sang gasolina apang nakadepende sa kompanya sang gasolina. Sunod sa ka-Estavillo, bangod sa nagataas nga presyo sang gatong, madamo man sa nagataas nga prime commodities, kanakip diri ang presyo sang abono. Samtang nasubuan man ini nga ang gobyerno, ang wala man sang napadala nga pahayag angot sa pagtaas sang commodities. Nagpadangat sang reklamo sa Bombo Radyo Bacolod ang isa ka Comprehensive Agrarian Reform Program o CARP beneficiary nga nagikan sa Barangay Maaw, Bago City, Negros Occidental. Suno kay Romeo Marhen Sr. Ginpahag sini nga luyag sini kaupod ang 36 kaiban pa nga ma-install sa ila ang duta nga ginahatag sa ila sa Department of Agrarian Reform o CONDAR. Suno kay Marhen, 2016 pa natalana nga mahatag sa ila ang duta. Sunod diri mayara na sila sa ginauyatan niya Certificate of Land Title. Apang tubtub sa karon wala pa sila o kung wala pa ini na-install. Sunod diri na kumpleto naman ang mga papeles kag nagahulat na lamang sila nga ma-install ang duta. Ginpahayag man ni Marhen nga wala pa sila ma-install bangod ginahulat pa sang darang 500,000 pesos nga budget nga ibayad sa kuwaon nga sa katapo sang army kag pulis. Sunod diri wala naman sa problema sa duta bangod kompleto na mga papeles kag napaidalon naman ini sa individual survey. Nagalaom ini nga subo nga tuig ma-install na sa ila ang duta nga ginhatag sa ila sang gobyerno. Sa arong katapusan nga balita sa Ontario, Canada, nagaprepara na sang contingency plan
ang Canadian government para sa mga Ukrainian refugees nga luyag magpalagyo sa ila sini nga pungsod. Sunos kay Bombo International Correspondent Ferdinand Galila, direkta sa Barrie City, Ontario, Canada, antes pa man magsugod ang invasion sang Russia sa Ukraine, nagpadala na sang kapin 200 subto 300 ka mga Canadian forces sa pungsod sa tinutuyo nga mag-train sa Ukrainian forces apang hindi agod nga magkigbahin sa away. Samtang bangod nga ginalauman na sa nga Canadian government nga may magaluntan nga gyera, gin pa kamaayo man sa mga ini nga extend ang soft loan nga bulig financial sa Ukrainian government. Patag ni Galila nga sadtong 2014 pa lamang siyang ginsakop sang Russia ang Crimea nga nasakupan sang Ukraine. Ang Canada ang nag-atras naman sa trade sa Russia. Ginakondinar sa Canadian government ang pag-annex ng Russia sa Crimea, humalin pa lamang sadto kag tubtob sa karon. Kung sa rin, dako naman ang nangin gap sa trade sang duha ka pungsod. Apang sa nagaluntan ng invasion sa Ukraine, mabuli naman sa pagbulig ang Canada bangod sila ang members ng NATO, apang ang Ukraine ang hindi kabahin diri. Dugang pa nga nagpaandam si Russian President Vladimir Putin nga mga-eksperyensyahan sa mga magabulig nga pungsod ang wala pa nila ma-eksperyensyahan sa bilog nga maragtas. Bangod sa unjustifiable invasion, ang Canada ang nagdagdag naman sang sanctions sa Russia nga nagatuyo nga mautod ang financial resources nga ginagamit sa pagsuporta sa gyera. Ginuntat naman sang Canada ang paghatag sang permit sa pag-export sa Russia. Kadungan naman nga gin-freeze ang assets gikan sa North Atlantic Treaty Organization o ng NATO all country sa 58 ka mga Russian elites sa 351 ka mga miyembro sa Russian Parliament, kasubong man ang 51 ka mga nagikan sa Belarus nga nagbulig naman sa pungsod sa gyera. Nagasuport naman ang Canada nga palusyon sa Society for Worldwide Interbank and Financial Intercommunication o ng SWIFT ang Russia nga ginaduso naman sa European Union. Pinaagi sini mabudlayan sa pagpatigyan sa financial transaction internationally ang pungsod Russia. Apang ginalantaw ni Galila nga maka-apekto man ini sa mga OFWs kaya sa Russia bangod hindi na mga ini makapadala sang kwarta sa mata sa Pilipinas. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Muyad to mga kabombo ang kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, ato na panumalikan aton si mga headlines, mga tagdaog sa Grand Draw, sang 1, 2, Panalo Part 20 promo, tuman ang kalipay sa pagbaton sa ilang premyo, kaina sa ngaga. Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, aminado nga maayos sa business sector ang pagpaidalom sa syudad sa Alert Level 1. Samtang mga manunulo sa syudad sa Bacolod, nakahanda na sa pagbalik sang face-to-face classes bangod sa pagnubo sang alert level. Parish Pastoral Council for Responsible Voting, nagalaw nga magatambong na ang tanan nga kandidato sa presidential debate. Grupo naman sa mga mangunguma naglaom nga padasigon sang gobyerno ang pag-release sang fuel subsidy sa farmers kag fisher folks. Gobyerno sang Canada nakahanda na sang contingency plan para sa mga refugees nagikan sa Ukraine. Amo ito mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Lunes, katapusan ng adlaw sa bulan sa Pebrero 28 sa sinituig 2022. Standby ka mo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Kag upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!